kamo nagapuyo. Ang kasagagdag sa inyo mabutang sa adat sa namauna nga bahin sa inyo patubag na inyo na ani kagdalo ninyo ini sa loob na pinangsimbahan. Kadto kamo sa pari na nag-aalaga sa sinangatok na tion kang magsiling sa iya. Pinakilala ko karon nga adlaw sa Ginoo nga akong Dios nga nakasulod ako sa duka nga iya gisaad sa amon nga katigurangan na iya ginhatag sa amon. Ang pari magabuha sang alak sa imo pagibutang ini sa turangan sa altar sa Ginoo nga imo Dios. Dayon amo ini ang imo isiling sa tubangan sa Ginoo. Ang akon katigurangan nga araminhon wala sing permanente nga puloy-an sa pagdala niya sa iya panimalay sa pagpuyo sa Ehipto. Yutay pa lang sila sa pagkato nila dito, pero nagkamo sila pag nangigawhanan nga pusod. Ang mga Ehiptohanon nagpintas sa amo kag nagpilit sa amon sa pag-obrang subong nga ulipon. Dayon, nagpanawag kami sa pagpangayo, simbolik sa Ginoo nga Dios sang amon mga katigurangan. Napamati siya sa amon kag nakita niya ang amon pag-antos sa budnayan kag karisod. Sa iya dako nga gahom kapusok, giluwas niya kami gikan sa Ehipto. Naghimo siya sing mga milagro kag mga tanda kag makakulugmat nga mga butang. Gidala niya kami diri kag ginhatag ini maayo kag mapatugason nga duka. Gani karon ginadala ko sa Ginoo ang kauna nga bahin sang patubas nga iya ginhatag sa akon. Dayon ibutang nalat sa tubangan sa Ginoo kag magsimba dito. Magkalipay ka tungod sa maayo nga mga butang na ginhatag sa imo sang Ginoo na imo Dios. Sa imo kag sa imo panimalay. Pabuelo ka ang mga libita kag ang mga dumuluong nagapuyo upod sa inyo pag kinasadya ang pulong kang Ginoo.